Ginpaatag sang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP nga nagpatuman sila sang manual load dropping kapon nga adlaw bangod sa kakulangan sang generation supply sang kuryente. Sa interview sang Bombo Radio kay Regan Alcantara, ang lead specialist sang NGCP, ginpahayag sini nga kulang ang available generation capacity. Gani kinahanglan nila nga magpatuman sang manual load dropping agud maprotektahan ang kabugusan nga power grid. Suno kay Alcantara, ang problema naghalin sa mga unplanned outages kag limited availability sa iban nga power plants. Pahayag pa ni Alcantara, kung makabalik gidayon sa normal nga operasyon ang iban pa nga planta, mahimo na liwat nga mangin stable ang supply sang kuryente kag malikawan ang mga power interruptions. Para yun naman nga ginabantayan sa NGCP ang kahimtangan sang power supply sa Western Visayas. Sagud malikawan ang mas malawig pa nga mga power interruptions. Samtang nagpangabay naman ang NGCP sa mga nagapalupad sa mga buradon nga likawan ini sa malugar nga mayara sa mga transmission lines bangod nga mahimo ini nga magresulta sa power interruption. Suno kay Alcantara, may mga insidente nga ang burador ang rason sang pagkapatay sang kuryente. Gani paday na ilang nga kampanya kontra sa kite flying malapit sa mga transmission lines. Given the situation nga medyo kulang, no? So much as we don't like to appeal to this call, pero we read to siguro conserve a bit, no, sa aton na kuryente, not just sa mga pamalay, even sa mga opisina, no, na as much as possible we try our best to conserve electricity if kaya man, no. And then ang isa naton nga panawagan at i-manage ginaton may, no, ginabawalan ginaton nga magpalupad lapit ka linya ka kuryente. Kaya that's one of the number one causes of power trippings, no, or unscheduled interruptions during summer, no. So ginawa man ka maintain ni NGCP ang linya tani nga wala sang outage, no, with the maintenance works, pero kung kisa amo lang gali ang makakosang brownout, no, ang mga burador. Si Regan Alcantara, ang lead specialist sa National Grid Corporation of the Philippines.